Mga kautoran, mayong adlaw sa inyong tanan. Kag sa sinigitiyon, magpadayon kita sa pagpamalandong sang pulong sang Ginoo. Kag ini makita sa Exodus sa Old Testament kapitulo 12 halin sa 1 tubtob sa 13. Kag aton lamang pagabasahon ang mga bahin nga aton kinahanglanon sa sininga iyon. Kag magasugod ako diri basa halin sa 5 kag diri nagasiling kinahanglan ang kordero o kon karniro o kon kanding wala sing dipikto, isa ka lalaki nga isa pa lang katuig ang iya nga edad. Bukoton ninyo ini tubtob sa ika-14 nga adlaw sang bulan, kag sa sini nga adlaw ang bug-os nga Israel mag-ihaw sini sa kahaponanon. Dayon magakuha sila sing dugo kag ila ipalhit sa mga bakalan sang pirtahan kag sa ibabaw sang pirtahan sang ila mga balay. Sa diin magakaon sila, makaon nila ang kordero o kon kanding. Ini amo ang pulong sa Ginoo. Kag aton ini nga suliton kag isaysay nakon para sa aton tanan kung ano ang ginahampalan sang bug-os nga kapitulo sang Exodus 12. Siguro ang iban sa aton medyo pamilyar na sini nga istorya, pero aton lamang suliton kagatagan naton sang kahulugan ini sa aton mga kabuhi samtang ngayari kita nagapangabuhi sa sini nga kalibutan. Kag sa sini nga aga o kon sa sini nga tion, ang tigulo sang aton paghahambalan nagasiling ang matuod nga kahilwayan. Ang akon ginbasa kaina bahin lang ito, pero ang kabilugan nagasaysay nanungod sa kahilwayan sang pungsod Israel. Nga sang una sila, ang mga Israelinhon, ginulipon dito sa Egypt. Mabudlay ang ilang pagpangabuhi, mabugat ang ilang trabaho, kulang pahuway, kulang pagkaon, kaglabaw sa tanan, hindi sila makasimba sa Diyos. Ang matudtuod nga Diyos nga amo nagtugas ang langit kag sang duta kag sa tanan nga may kabuhi sa sini nga kalibutan. Hindi sila makasimba sa Diyos tungod kay ang mga Ehiptoanon may madamo sila nga mga Diyos-Diyos nga amo ang ila ginasimba. Kag kontrolado sila sa mga taga-Egypt, kabangdanan nga hindi sila makasimba sa ginakilala nila nga amo ang matuod-tuod nga Diyos kag aton man subong ginasimba nga Diyos. Amo nang tanan nga kabudlayan ang ilang ginsugata dito samtang ginaulipon sila sa Egypt. Then, ano iya ang koneksyon sini sa aton? Wala man kita iya dito sang una, nag-star sa Egypt, kag inulipon upod sa ila. Pero ang Bible nagatudlo sa aton, nga ang nagapakasala, ulipon sang sala. Kung sa aton pa, ang nagaulipon iya sa aton subong, hindi mga taga-Egypt, kundi
ang gahom ni Satanas, ang evil spirit nga yara sa kahawaan, kabangdanan nga ang Bible nagasiling, wala kita nagapakig-away batok sa tao o kon sa unod, kundi nagapakig-away kita batok sa kay Satanas. So mabugat kag mabudlay ang aton pagpakig-away batok sa gahom ni Satanas, kay nabal-an naton nga si Satanas mas gamhanan sa aton. Pero nagapasalamat kita kay ang bala na kasulatan nagapadayon sa pagtudlo sa aton nga nagasiling nga kun aton lamang sundon ang pulong sang Dios, mangin hilway kita. Himuon niya kita ng mga tao nga mga hilway, hindi na ulipon sang sala. Kagang Bible nagasiling, kagini makita ginaton sa John chapter 8 verse 36 nga nagasiling, kung ang anak, kung sa aton pa si Kristo, magahilway sa aton, ti matutuod gid nga kita hilway nga mga tao. So may ara nga kahilwayan gikan sa pagkaulipon sa sala, nga pahito ni Satanas, agod nga kita nga mga tao magsunod sa iya, paghimo o sang kalautan, imbes nga magsunod sa Dios. So ginsiling nakon, mabugat nga kaaway naton amo si Satanas. Pero salamat sa Dios, kay ang Dios nagpadala sa iyang bugtong anak nga amo si Jesus Christ, kag siya apin sa aton, kag ang Bible nagatudlo, pamatuan naton, subulon naton si Satanas. Kay sa ngalan ni Kristo, si Satanas magadalagan kag hindi magbato, tungod kay si Kristo nga aton manuluwas, mas gamhanan ikumparar kay Satanas, kagabisan sino sa sininga kalibutan. Wala si makalandas sang gahom sang aton manuluwas nga amo ang ginpadala sang Amay sa sininga kalibutan, agod matigayon ang aton kaluwasan bisan pa sa kamot ni Satanas nga amo ang nagaulipon sa aton. So kuhaon naton diri ang mga istorya kung paano ginhilway ang mga Israelinhon sa kamot sa mga tao dito sa Egypt. Kagaton man makita at the same time kung paano kita ginhilway ni Kristo batok sa aton kaaway nga amo si Satanas. Sa akong ginbasa kay na, siguro wala man naton gid makuha ang tanan nga ideyas tungod kay bahin lang ang akong ginbasa, pero ako nini isay-say para nga aton tanan makuha ang mga bagay nga dapat naton mahangpan kag i-aplikar sa aton mga kabuhi sa siningation. Sa bersikulo 5 sa 12 sang Exodus, naghambal ang Diyos sa mga leaders sang Israelinhon. Kagandua sini nga leaders ginmensionar sa Bible, amo si Moses kag si Aaron. Yanhambalan sang Diyos si Moses nga ilang leader. Leader sa pagguwa halin sa pagkaulipon sa mga kamot sang mga taga-Egypt. Siling sang Diyos kay Moses, Moses, tiponon nimo ang mga tao, ang mga Israelinhon, kag hambalan, amo ini ang inyong himuon. Makuha kamo sang isa ka sapat, karniro o kon kanding. Ang mga kanding na daang ginhambalan, pamilya man ina sang karniro. Hindi ina parehas sang kanding nga ginasagod naton subong, nga lain iya sa karniro. Pamilya ini sang karniro, pulo parehas lang ini sila. Ang mga manunulat naghambal nga ginmensionar din nga kanding, mas gwapo pa ning itsura niya sa tutuod nga karniro.
So gisiling siya di, magkuha ka mo sang isa ka sapat nga amo ang karniro o kon kanding. Ang kada panimalay magkuha sang isa ka kanding. Okay? Isa ka panimalay. Kag siling ni sang Dios kay Moses, ko na panimalay, jotay lang ang iyang kabataan, goro isa, dua, pwede nga ang dua ka panimalay, isa ka karniro. So, mo na instruction sa iya. Pero siling sang Diyos kay Moses, ang inyo kanding o kon karniro, lalaki. So, dapat bantayan gid nila kung anong ginhambal sang Diyos, kay amo ina ang paagi sang Diyos. Agod nga makagwa sila, maluwas sila sa kamot sa mga taga-Egypt nga nagaulipon sa ila. Kung gintipo ni Moses, ang mga tao sang Israel dito sa Egypt kag ginabalan nga amo ini ang ginhambal sang Diyos. Kag amo ini ang plano sang Diyos agod nga mahilway kita gikan sa pagkaulipon diri sa Egypt. Okay? Siling ni Moses, ang Diyos naghambal nga ang kada panimalay magkuha sang isa ka sapat nga amo ang karniro. Okay? Amo ina ang paagi sang Diyos agod maluwas sila, agod mahilway sila. Dapat magdakop sila sang isa ka sapat nga amo ang karniro, kag ina nga karniro bantayan ginaton lalaki nga karniro, hindi babae. Now, ipadalagan nini naton sa aton iya manluluwas mansubong. Agod nga mahilway kita sa pagkaulipon gikan sa sala nga amo ang pahito ni Satanas, dapat nga aton kilalahon subong nga ang ginpili sang Dios kag ginpadala sang Amay sa sini nga kalibutan agod nga maluwas kita, isa ka lalaki, hindi babae. Wala sing manluluwas nga ginhambal sang Bible nga babae nga manluluwas, kundi lalaki. Amo ining ginhambal ni Propeta Isaias nga makita naton sa Isaias Kapitulo 7, versikulo 14. Ano ang siling ni Isaias? Ginhambal ini ni Isaias, wala pa matao si Kristo ang aton manluluwas. Siling ni Isaias sa mga tao, ang Diyos naghatag sa aton sing tanda, sign, marka. Ang isa ka babae nga birhen, si Isaias siya wala nagmitlang kung sino ngalan. Naghambal lang siya nga isa ka babae nga birhen gani wala matandog sa lalaki, magabata sang isa ka bata nga lalaki. Ara nada bantayan naton, balik-balikon gid naton nga ang aton manluluwas katulad sang nagluwas sa mga Israelinhon gikan sa kamot sa ilang kaaway nga among taga-Egypt, lalaki nga karniro. Ang ginhambal man sa aton sang Bible nga ginrecord ang hambal ni Propeta Isaias nga ang aton manluluwas lalaki, kag pagatawgon niya ngalan Emmanuel, nga kun sa aton pa ang Dios kaupod naton. Natuman ang ginhambal ni Propeta Isaias. Ang Dios nagpadala sa ang anghel diri sa duta. Kag ang anghel yang ngalan si Gabriel nagkadto kay Mary, Virgin Mary. Amo nang ginhambal ni Propeta Isaias, pero wala niya ginmitlang ang ngalan. Pero paagi naman kay Gabriel nga anghel nga ginpadala sang Dios, mabal-an naton nga ang iyang ginpangita si Virgin Mary. Kag gintamyaw sang anghel si Mary nga nagasiling, bulahan ikaw,
nahamutan ikaw sang Dios, ikaw magabusong kag magabata sang isa ka lalaki. Ara naman lalaki, parehas man sang ginhambal ni Isayas. Ang imo igabusong kag ibata lalaki. Kag ngalanan mo siya Hesus, kay siya mangin gamhanan nga hari, kag ang iyang ginharian wala sing katapusan. Kag siya amo ang magaluwas sang katawhan sang Dios. So halin sa Old Testament pakadto sa New Testament ginathag sa aton. Halin sa ginhambal sang Dios sa mga taga-Israel nga magkuha sila sang karniro nga lalaki. Ginhambal man sa aton subong nga ang aton maluluwas, nga makaluwas sa aton gikan sa pagkaulipon sang sala, nga amo ang padugi kag pahito ni Satanas, isa ka manuluwas nga lalaki, ang iyang ngalan si Jesus. Mga utod nga daw ginabalik-balik kinaton ini, agod nga hindi kita magtalang, nga ginhatag sang amay kag ginpadala niya diri sa kalibutan, isa ka manluwas nga lalaki kag indi babae. Kung babae ya ang ginasaligan nimo nga makaluwas sa imo, hindi ina insakto suno sa ginatudlo sang Dios sa aton. Ginapalusot naton halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, agod may ara kita nga kumplito nga ideyas kag matin-aw nga ihibalo nga ang maluluwas lalaki. Kag nagapadayon ang Dios sa paghambal kay Moses, sila niya ang karnero nga imong kuwaon kag mangin galamiton sa pagluwas sa inyo, isa ka karnero nga lalaki nga wala sing dipikto. O hindi gali ang tanan nga lalaki nga karnero pwede na. Dapat ang karnero nga ilang kuhaon, karnero nga wala sing dipikto. Hindi bulag, hindi kumpol, hindi masakiton. Wala gid sig bisan ano nga dipikto sang karnero nga inyong pilion, nga amo ang gamiton sa Dios sa pagluwas sa ila, agod nga mahilway sila sa pagkaulipon. So ipadalaga naton subong sa aton manuluwas. Ang gina-require sang Dios amo karnero para sa mga Israelinon nga wala sang dipikto. Amo ini ang aton pamalundungan naman. Ang ginpadala sang amay nga aton manuluwas si Kristo nga wala gid sang dipikto. Ang gusto nako ni pasiling kagamo niyang tudlo sang Bible nga ang nagakabagay nga manuluwas naton wala sing sala. Okay? Ikumparar naton ang duha. Ang gingamit sang Dios sa pagluwas sa mga taga-Israel, karnero nga hindi masakiton. Ang ginpadala sang amay sa sini nga kalibutan, agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kabuhi, kag hindi kita maulipon ni Satanas, amo ang manuluwas nga wala sing dipikto kung sa aton pa wala makasala. So sino lamang ang qualified nga mangin manuluwas naton? Si Kristo gid lang, kay man siya amo ang isa ka persona nga ginbun-ag diri sa kalibutan nga wala makahimo bisan isa lang kasala. Kung nakasala si Kristo, hindi siya bagay kag mangin qualified nga aton manuluwas. So ang Bible nagapamatuod nga si Kristo wala gid makasala. Makita naton sa 2 Corinthians chapter 5 verse 21 nga nagasiling, si Kristo wala gid makasala, pero ginpatuhoy sang Dios
dira sa iya ang aton mga sala. Agod nga sa aton paghiusa dira kay Kristo, maangko naton ang kapatawaran sang aton mga sala, kag maangko naton ang pagkamatarong nga naghalin kay Kristo. Sumatag nga si Kristo ya wala agid makasala, pero ang aton mga sala gintungtong dira sa abaga ni Kristo, agod nga sa aton paghiusa sa iya, paagi sa aton pagtuo kag magbaton sa iya, makaangkon kita sang pagkamatarong nga halin kay Kristo. Mga kautoran, halin sa Old Testament pakadto sa New Testament, nagahambal sa aton nga ang aton una nga ginikanan si Adan kag si Eva nahulog sa sala, kag ang ilang mga sala naglaton sa aton. Ang kagaw sang ila sala ariman sa aton nga mga kaanakan ni Adan kag ni Eva. Pero sa aton paghiusa kay Kristo, paagi sa aton pagtuo sa iya, nakaambit man kita kag naglaton sa aton ang pagkamatarong ni Jesus Christ. Akon suliton ang kamatuoran. Ang sala ni Adan kag ni Eva naglaton sa aton tanan. Amo ini ang Bible nagsiling ang tanan nakasala kag nakabsan sang himaya sang Dios. Pero sadtong tion nga kita nagtuo kag nagbaton kay Kristo, sulod sa aton mga kabuhi, ang pagkamatarong ni Kristo naglaton man sa aton. Ngang pananaw sang Dios amo nga kita matarong tungod kay ang pagkamatarong ni Kristo ara sa aton. Amo ina ang siling nga ngaton mga sala ginpatuhoy dira kay Kristo, agod nga makaangkon kita sang pagkamatarong halin sa aton manuluwas nga amo si Kristo. Okay, anong ginsiling sa Old Testament sa manuluwas sang mga Israelinhon? Ang inyong pilion lalaki nga kanding nga indi masakiton. Ang ginambal man sa aton amo ini ang aton manuluwas nga sarang makaluwas sa aton amo ang lalaki nga manuluwas nga wala sing sala. Kag ina amo si Jesus Christ. Kag nagpadayon ang pagtudlo sang Bible sa aton sa John chapter 8 verse 46. Sang si Kristo diri sa duta nagapanudlo sa mga tao, may mga Hudiyo nga indi magpati nga si Kristo manuluwas, nga siya amo ang Mesiyas nga ginpadala sang Amay agod sa pagluwas sa aton. Indi sila magpati, bisan anho ni Kristo paghambal, indi sila magtuo. Sang ulhi si Kristo naghambal sa ila, siling ni Kristo sa ila, nga indi kamo magpati sa akon, mga ginahambal sa inyo. Siling ni Kristo, sino sa inyo ang makapamatuod nga ako may sala, nga hindi kamo magpati? Sino sa inyo ang makatindog kag makapamatuod nga ako may sala? Ang kamaturan amo ini, halin sang una, tubtob subong, kag sa palaaboton, wala sing bisan sino nga tao nga makasiling nga si Kristo nakasala. Siya isa kahimpit, wala sing sala nga nakasulod siyang una-una kag siyang balatyagon. Amo ina nga siya, amo ang qualified nga aton manuluwas, kay hindi pwede ang isa ka manuluwas nga nakasala. Karon may madamo nga mga katawhan nga ginaklaim nila nga sila na ang ginpadala sang Dios nga manuluwas. Sila na ang Kristo. Gintagna na ina sa Mateo Kapitulo 24, tubtob sa 25, nga nagasiling sa uli nga adlaw, madamo ng mga piki
nga mga propita nga magasiling nga sila si Kristo. Pero ginatun-an naton ang Bible. Bisan ina nga tao magahambal nga siya si Kristo ang aton manuluwas, hindi siya pwede nga kay ang tanan nga tao luwas kay Kristo may sala. Wala sing tao nga wala sing sala. Si Kristo gid lang. So ina nga tao kung siya magahambal nga siya amo ang manuluwas kag inaara na subong. Siguro sa uling mga inadlaw, basi kung makita kag masugata nimo nga may mga tao nga nag-claim nga sila amo si Kristo. Tanawa, kung bala qualified siya nga manuluwas, kay basi may sala siya, hindi pwede. Si Kristo lang ang isa ka persona nga wala sing sala. Kagamoy na gina-challenge niya sa mga tao, sang diri pa sa sadota, nga nagasiling siya, sinong makapamatuod sa inyo nga ako may sala? Wala. Bisan pa ang mga Hudiyo nga nagsikway sa iya, hindi makatindog ka makahambal nga si Kristo nakasala. Ang gisiling sang Bible, kag siguro aton inidotay nga elaborate agod nga makuha ginaton ang mga kamatuoran. Sa Hebro Kapitulo 4, versikulo 15, nagasiling nga si Kristo nakaintindigid siya sa aton mga kabudlayan subong. Sa aton pagpakig-away batok sa nagaulipon sa aton nga amo Satanas, agol nga mahulog kita sa sala. Siling sa Bible, nahangpan ina ni Kristo. Tungod kay siya, gintintarman ni Satanas. Si Kristo gintintar ni Satanas, parehas man sa aton. Ang diferensya lang amo ini. Ang tao iya sang gintintar didto sa garden sang Eden, nahulog siya sa sala. Pero si Kristo iya sa iyang panahon diri sa dota, kabalo kita nga si Kristo nag-istar diri sa dota sadtong ginpadala siya sa iyang amay mga 33 katuig. Kagintintar man siya ni Satanas, pero wala iya si Kristo nadala sang tentasyon ni Satanas. So siling sa Bible, si Kristo nakaintindi sa aton tungod kay siya gintintar man ni Satanas pareha sa aton, pero wala siya mahulog o kung madala ni Satanas sa iyang mga pagtilaw kay Jesus Christ. Kung basahon nimo ang Mateo 4, dira nagasaysay kung ano gintintar ni Satanas si Jesus Christ. Sadtong tion si Kristo dito sa wilderness, si Kristo nagpuasa, wala kakaon, 40 kaadlaw kag 40 kagabi, wala kaon-kaon, nagpuasa lang siya, nagapangamuyo siyang amay, nagpalapit si Satanas kay Jesus Christ kag nagsiling, kung ikaw anak sang Dios, himoa ining mga bato nga tinapay. Kay man nabalaan ni Satanas nga sadto nga tion gutom si Kristo. So tintaron niya si Jesus Christ. Pero kabalaw ka ko ng sabat ni Kristo sa iya. Sili ni Kristo ang tao hindi mabuhi sa tinapay lamang, kundi sa mga pulong sang Dios nga iyang mga ginahambal. Okay? So wala gid madala ni Satanas si Kristo. Kabangdanan nga nagsiling ang Bible nga si Kristo gintintar man katulad sa aton, pero wala siya makasala. Kay ginpamatuan ni Kristo ang mga tentasyon ni Satanas dira sa iya. So si Kristo amo ang aton manuluwas, kay siya lamang ang persona nga nagkabuhi diri sa kalibutan nga wala makahimo bisan isa lang kasala. So katulad sang karnero nila ni Moses nga ginhambal sang Dios sa ila, ang karnero nga ilang kuhaon, karnero nga wala sing depekto. Hindi bisan ano lang nga karnero, kay basi masakito ng iban.
isa lang kada panimalay, karniro nga wala sing depekto. So isa lang ang aton manluluwas, amo si Jesus Christ, kay siya wala sang depekto, kung sa aton pa wala sing sala. Ano pagin ang ginhambal sang Dios sa ilahalin dito sa Egypt, sa mga Parisiyo, mga Israelinon, amin. Okay, aton ini ginakumpara parang mag-atag sa aton una-una. Siling sang Dios sa ila mo ini. Ang karnero, bukoton ninyo. Dakpo nyo ang karnero, pizza gis. Wala ginahambal sang Bible kung ano nga bulan. Pero sa mga nagtuon sang Bible, nasapuan nga ang bulan, bulan sang Abril, kung sa aton pa iya kalendar diri. Bulan sang Abril yato paghambal sang Dios. Agud nga matag sa aton siling sang Ginoo mo ni, okay Moses, sa bulan sang Abril, pizza gis, dakpo na nyo ang karnero nga wala depekto. Kag bukuton ninyo sulod sa 4 ka adlaw. Kag sa pizza 14 sang bulan sang Abril, inyo inaihawon patyon ang karnero. Okay? So may ara nga 4 ka adlaw nga ilang obserbasyon, ilang tanawon kada adlaw kung bala ang karnelo may depekto o kung wala, eksamininon nila halin sa ulo, pakadto sa buli, pakadto sa tiil. Tanaw nila kada adlaw kung masakiton bala ang karnero. Kay man ang gimpili, wala depekto. Okay? 4 ka adlaw. Tanaw naton si Jesus Christ nga aton manluluwas. Ang Bible nagatudlo sa aton nga si Kristo nagpangabuhi, siyang private nga pagpangabuhi didto sa Nazareth, upod sa iyang tawhanon nga ginikanan nga amo si Joseph kag si Mary, sulod sa 20 ka tuig. Didto nagpangabuhi si Kristo. Wala siya magpanudlo sa mga tao nga siya ang Mesiyas, siya ang manuluwas. Sulod sa 20 ka tuig, wala siya magpanudlo. Amo ina ang ginasiling sa mga manunulat nga private life ni Jesus Christ. Nagpakalinong siya dito. Nagmanage siya sang shop ni Joseph niyang tawhanon nga amay. Nag-obra siya dito. Wala siya nagpanudlo anay. Mga 20 ka tuig. Nahimo siya tong karpentero. Upod sa kay Joseph kag kay Mary. Okay? Si Joseph na patay temprano pa, kag siya nagbulos pag-manage sang ilang shop, si Jesus Christ. Kung ginbukot ang karnero dito sa Egypt, ginbukot sa mga taga-Israel 4 ka adlaw, si Kristo yan nagpangabuhi, siyang private nga pagpangabuhi sulod sa 20 ka tuig, pertiya kalawig. Dito tanan, gintanaw, ginpaabot, ginobserbahan sang amay ang kabuhi ni Kristo. Ngiyang bugtong anak ginpadala, kun bala mangin qualified siya nga mangin manuluwas naton. Tanaw naton ang pagpadayon nga ginhambal dito sa Egypt kay Moses. Siling sa Dios, sa ika-14 nga adlaw, ihawon ninyo ang karnero. Kaya naobserbahan na wala man depekto, kay ginbukot 4 ka adlaw. Kag ang iyang dugo sang karnero, nga lalaki nga wala sing depekto, inyong ibutang iyang dugo sa bakalan sa inyong balay. Kada balay may pirtahan. Ang dito sa ibabaw kag nagapanaog nga kahoy iban siminto, amo ina ang nasiling bakalan sang pirtahan
sang aton mga balay. Ang dugo sang karnero dito katulad bala sang pinta nga pintahan mo ang bakalan sa inyong balay. Halin sa salog paibabaw, pagkadto naman kag panaog naman sa isa sa piyak. Pintahan ninyo sang dugo sang karnero. Halin sa dugo sang lalaki nga karnero nga wala sang dipikto. Ibutang ninyo dira. Nga nagsiling ang Dios nga sa tapos sina magalagaw siya sa bilog nga pungsod sang Egypt. Kag tan-aw niya kung sinong mga balay nga nabutangan sang dugo. Kung makita niya nga may dugo ang pirtahan sang balay, sila niya wala sang silot sa ila o kon sa inyo. Pero ang tanan nga balay nga wala na hamlitan sang dugo, siling sang Dios amo ini. Pamatyon ko ang tanan nga magulang nga lalaki nga kabataan. Sino kabataan? Kabataan sang mga panimalay nga ilang bakalan wala sang dugo sang karnero. Okay? Amo ina ang ginasiling nga paghukom sang Dios sa mga taga-Egypt nga nagpamatok sa Ginoo nga pagwaon ang iyang mga kaanakan. Okay? May paghukom. Ang wala sing dugo, ang ilang bakalan sa ilang balay, ang tanan nga magulang nga mga kabataan nga lalaki, patay. Ang tanan nga mga magulang nga kasapatan, bisan anong mga sapat, karbaw, kanding, karnero, baka, patay tanan. Kag ang tanan nga mga Diyos-Diyos nga ginasimba sa mga taga-Egypt, silutan tanan sang Diyos. Amo sina kagamhanan ang aton Diyos. Wala sing bisan sino nga gamhanan nga makasarang sa pagpakig-away sa isa ka Diyos nga aton ginasimba ka ginalagad, ang Diyos nga nagtugas sang kalibutan. Aton ini ipadalagan sa aton manuluwas nga amo si Kristo. Kay man karnero ya ginahambalan to sa Egypt, ginahambal sang Diyos kay Moses, ang ginahambal ya sa aton subong, aton man ipadalagan ang kamatuoran halin sa ila pakadto sa aton. Ano ang ginahambal sang Dios sa aton? Nga kinahanglan kag aton ini nabatian halin sang gagmay pa kita nga si Kristo ang aton bugto nga manuluwas, magahalad siyang kabuhi dito sa cross. Dito siya magapatulo sang iya hamili nga dugo. Dito iya sa Egypt, sa mga taga-Israel, dugo sang karniro. Ang sa aton iya, dugo ni Kristo nga ginhalad dito sa cross sang Kalbaryo. Kagbantayan naton ang ginatudlo sang Bible sa aton nga nagasiling nga kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, hindi kag wala sing kapatawaran sang aton mga sala. Sa Egypt, kung wala sang dugo halin sa karniro nga nabutang sa ilang bakalan, sila pagasilutan. Amo man sina kung wala sang hamili nga dugo ni Kristo nga ginbutang sa aton mga kasing-kasing, hindi kita makaangkon sang kapatawaran sang aton mga sala. Without the shedding of the blood of Jesus Christ, mga kautoran, there can be no remission of our sin. Inaamo ang matag ng ginahambal sang balaan na kasulatan sa aton. Ang Bible nagapadayon sa paghambal.
Siling ni San Pablo sa mga katawhan dito sa Corinto, siling niya, wala bala kamo makahibalo nga kamo ginbakal sa isa ka dako nga bili, nga dako nga presyo. Manang siling naman ni Pedro, 1 Peter chapter 1, verses 18 to 19 nga siling. Wala kamo ginbayran agod may hilway, sang pilak o kon bulawan. Ginhilway kamo, kag ang inyong presyo sa paghilway sa inyo, amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Ang dugo ni Kristo nagatinlo, amo ang nagatinlo sang tanan naton nga kaluwasan, nga kasalanan. Kabangdanan nga nagsiling ang Bible, kung wala sa pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga kalapasan. Amo ini ang matahag nga ang si Kristo nagkari dire agod ihalad niyang yang kabuhi tungod siyang dako nga paghigugma sa aton. Nga nagsiling ang Bible sa aton, ginpakita sang Dios ang dako nga paghigugma sa aton, nga samtang sang mga makasasala pa kita, si Kristo nanginmatay, naghalad siyang kabuhi dito sa cross, agod nga matigayon ang kaluwasan sang aton mga kabuhi. Kung wala sing pagpatulo sang hamili nga dugo ni Kristo, wala sing kapatawaran sang aton mga kalapasan. So ang sakripisyo, ang pag-antos ni Kristo dito, amo inatanan ang bayad sang aton mga kalapasan. Siling ni San Pablo, mga kautoran, ginbayran kamo sang dako nga bili, kagina nga bili, amo ang hamili nga dugo ni Kristo. Tungod kag ginbayran kamo sang isa ka dako nga bili, siling ni San Pablo, alagara ninyo ang Dios dira sa inyong mga lawas. So aton siya batonon sa aton mga kabuhi, kag alagaro naton siya, kay dako ang pagsakripisyo sa aton, sang aton manuluwas, agod nga indi kita maulipon sang aton kaaway nga amo si Satanas. Agod mahilway kita sa sala, kag maangko naton ang kapatawaran sang aton mga kasalanan, agod nga magtinlo ang aton kabuhi, kag nga makasulod kita sa ginharian sang langit, nga ginaman sang Dios para sa aton. Isa ka bagay nga aton pagidondumon amo ini. Gusto kita nga makasulod sa langit, kag amo ina ang ginahambal kag plano sang Dios sa aton. Pero ang kamatuoran amo ini, nga wala sing bisan sino nga gamhan nga kagwapo nga makasulod sa langit kung hindi mag-agi kay Kristo, kung hindi matinluan ang iyang kabuhi. Kay man ang langit balaan, dapat ang makasulod kag makaistar dito, amo ang mga tao nga balaan. Sino ang mga balaan? Ang mga tao nga nagtuo kag nagbaton kay Kristo, kag ang ilang mga sala ginpatawad, gintinluan na, wala sing mahigko tungod sang sala nga makasulod sa langit. Dapat nga tinluan anay, agod nga mangin balaan ang tao, agod makasulod siya sa balaan nga lugar nga ginaman sang Dios sa aton. So paano kita matinluan kag mangin balaan? Siling sa Bible amo ni, kung aton lamang ituad, hinulsulan ang aton mga kalapasan, ang Dios magapatawad kag magatinlo sang tanan naton nga mga kalapasan. Amo lamang ina ang bugto nga paagi, agod nga makasulod kita sa langit, kag makapakig-upod sa Dios, tubtod sa walay katapusan, santion nga kita magataliwan sa sini nga duta. So mangin balaan kag matinlo kita,
kung i-apply sang balaan nga espiritu ang hamili nga dugo ni Kristo sulod sa aton mga kabuhi. Kung kita magtuo kag magbaton kay Kristo, siling sang Bible, hindi na kita pagsilutan, hindi na sa tanan nga magtuo kag magbaton kay Kristo, hindi na siya paghukman sa silot. Kung mayara man nga silutan didto sa impierno, ina tungod kay wala siya nagtuo sa bugtong nga anak sang Dios nga iya ginpadala agod nga makaangkon kita sang kaluwasan sang aton mga kalag. Kung imo isikway, i-reject nimo si Kristo, then paano ikaw kag ako makaangkon sang kaluwasan? So ang tanan nga mga katawhan, wala pili, kansang mga kabuhi, gintinluan sang hamili nga dugo ni Kristo, amo ina ang makasulod dito sa langit, nga nagasiling ang Bible, ang bisan sino, wala pili, bisan sino, nga magtuo kay Kristo, makaangkon sang kabuhi, nga wala sing katapusan. Kag hindi na siya paghukman sa silot. Tungod kay siya, nakaangkon na sang kaluwasan sa iyang kalag, kay ginpili niya, ginbutang niya ang kabuhi, ginsurrender niya iyang kabuhi, kay Kristo, subong iyang bugtong kag personal nga manuluwas. Mga kautoran, wala na kita sang iban nga manuluwas, nga kilalahon. Luwas kay Jesus Christ. Siya ang lalaki, wala sing sala, nagpatubod siyang hamili nga dugo didto sa cross. Ang imong buhaton amo ang pagpaubos sa imong kaugalingon. Hinulsulan naton ang aton mga sala. Tuohan kag batonon naton siya sulod sa aton mga kasing-kasing okon tagipusoon. Maramong salamat. Kagkabay nga ang Diyos magapadayon sa paghatag sa aton sang Diyos nun nga kalinong sa aton mga kabuhi. Amen.